utos ini. Agawang ka silpon, kawatan ka silpon, pagkatapos imo man lang patawaron na wala pulos ang aton layi. Hindi madisiplina ang kabataan nga ni. Ano ka, amak mo na nga ginsnatch ang silpon mo, ang silingon inisla ya, mga kabataan, bago gipatawad mo, himuon nila iniliwat, kay wala sang disiplina. Maluoy ka saya kay minor de edad. Apang hindi maayo ini para sa ila palaabuton. Hindi maayo ini. Nga ang sala nga ginhimo, daw angay lang nga ginpabayaan mo, ginturirar mo, naluoy ka. Apang wala ka maluoy sa iban pa nga mangin biktima sining mga kabataan. Dapat may disiplina gid. Anong pulos na nga hagad mo bantala, hagad mo report, nga gin snatch ang cellphone mo. Pagkatapos, dawala man lang niya, patawara lang na kay mga minor de edad. Tini mga minor nga edad nga ni, disgrasyang matabo ni, buwas damlag. Sigihon nila ni, pang snatch ang cellphone, total niya patawaron nagyapunta. Daw hindi amo, no? Wala disiplina. Ang buot silingon, do gina, turirarta, ang paghimo sa kalainan sining kabataan. Ang pagpangawat sining kabataan, ginturirar naton. Amo na nga klase laib laning, hindi pwede presohon ang 15 anyos panubo. Iniya, para sa akon, wala pulos klase laib ni. Do angay lang agin tagaan muligwa ang kabataan nga maghimo sala. Nya mangawat ta, mamuno ta, manglabo ta, pagkatapos, sige, baligya ta siya mo, kay kung madakpan ta, hindi man ta mapriso. Amo ning classic nga himplo gid, sang among layi nga wala gid pulos. Imbes nga disiplinahon tang kabataan, gintagaan ta paligwa, nga maghimo sang kalainan. Magluwas ang kabataan kung minor de edad, nga husto ang pagdisiplina sang kabataan. Ang mga ginikanan, amo ang una, nga mga disiplina sa kabataan. Pero ning kabataan nga hubin pa, nag-inta na sa ganggang, grupo-grupo, kabataan nga nag-inta na pangawat, pang-snatch, pamuno. Hindi na ni mayo. Di kung amo ni pirme, nga kadahimo siya ni kabataan sang kalainan, pangawat, buno, kag iban pa, ibang gali ka panglugos, okay lang, sila niya. Wala man kaso 14 pa malangko, maglugos tabla, hindi ba priso? Bangot sining kapaltik na laye dito sa pungsod Pilipinas. Nga wala disiplina lang tawasubong. Ginagamit sa pila ka mga kawatan ng kabataan. Amo nang ginapasulod nila sa balay, kag mag-abre sa purtahan, kung makaigo sa diin man nga lulutsan ng kabataan, ginagamit sa mga sindikato, ginagamit sa mga kawatan, ginagamit courier sang Shabu, kay man bata, siling niya ikaw dulong to Wala kaso, kung madakpan ka, hindi ka man mapriso. Di kundi nang himo inutil ang aton laye, imbes nga disiplinahon tag kabataan, daw ginturirarta ang ilas sinsala nga ginahimo. Di kundi na nambitan sila, maghimo sang krimen. Magluwas sa kabataan sa siling ko na, nga maayo ang edukasyon kag disiplina sang ginikanan. Yan mo ning classic ng ehemplo. Dakpan niya, patawara lang na. Ano ang batyagon sa kabataan? Yari man lang gali. Mangawat taliwat Mang snatch taliwat Total, wala kaso. Badakpan ta, buyan mangyapon ta, kaya hindi man ta mapriso. Di kundi inutel nga klase laye, nga hindi makadisiplina sang mga nakasala. Sabi mo na kahimo ka kayuhan, wala. Ang ginhimo mo, halit dugang sa kabataan. Ang ginhimo mo, gintagaan mo tsansang kabataan nga abusuhan ang layi. Pagkatapos ng kabataan nga nag-snatch na, ano mihimo na, kay buyan sila, wala man sila gin priso, wala man sila gin disiplina. Pag guwa nilas na, tipon-tipon niya, mga awat kaliwata. Tsansaya kung makakawat ka di ta madakpan, kung di mani, kung madakpan total, buya magyapunta.
ay wala gid pulos nga klase laye. Wala disiplina. Imbis nga buligan ng kabataan, daw ginadusok mo pagid nga manghimo sang krimen. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na. Good morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Martes na, kamusta na ang panahon? Si Ulysses suno sa Pag-asa mahimo maglandfall sa adlaw nga Huwebes. Puwerte, no? Inasod-asod, gaura-ura ang bagyo nga gasulod sa pungsod Pilipinas. Kamusta ang mga merkado? 9 minutos na nakaligad ang korpyo sa siyudad sa Bacolod. Kamusta ang aton mga kauturan? Kamusta nagapanguna nga balita diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? Aber, ang makasabat sina ang aton patrol. Man sa patrol subong gasinya si Aksyon GM nya laba buhok, puti, guwapa, dalaga. Upod naton si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, naglabay kita sa mga kapihan, Action Fred. Nagahinigop na sila isang mainit nga kape. Sining mabulubog na nga kagahon. Kaya ti basta aga pa Desyembre, nag-Action Fred, no, medyo tulutugnaw na ang huyop sang hangin. Dala pag-Action Fred, no, sa mga nagasinulod nga bagyo diri sa syudad sang ukon sa pungsod Pilipinas. Pero do ang iba nagpasalamat man bagod nga wala naman nasundan tong bagos-bosgit sang kagtudo nga buo sang ulan dala to Action Fred sang Rolly. Do ang iban nga nagsunod sa Action Fred do ulo itik-itik lang gabay sa aton kalangitan. May wisik-wisik lang Action Fred sa halin sa kalangitan pero wala naman nagtuga sang gid Action Fred, no, nang pagbaha gid bala sa mga lugar kag pag-ulan Action Fred. Pero kagabi dito sa syudad sang San Carlos may pila ka mga lugar Action Fred nakita naton na nagbaha, no. So parte kung kadamol sang ulan mo ang sang hapon sa San Carlos pagkagabi actually may mga ginpang evacuate Action Fred, no. Tanawon ta lang ni karon kong pilagid sa mga pamilya dito sa bahin sa syudad ng San Carlos. Mga hinali dugulpi Action Fred, no. Nagbubo silang ulan kag pagbaha man. Pero diri sa palibot sa syudad sa Bacolod kagapon ni Action Fred nagatagi ti ang init ti ang iban especially ngaton nga mga nanay sako pang laba aga pa kay naglagas ang init para pagkalog to na mala na Action Fred ang linabhan. Pagkahapon matanaw naman si nanay sang TV samtang nagapamalansya. Pulo pa huway-huway, dugay-dugay kuti naman tubig kay matigang na para naman panyapon. Di na wala balik Fred. Ang nana, hindi ko dapat i-underestimate ang obra sa isa ka ilo. Bangod nga sobra pa na sa pangamo Action Fred, no. Malina ang amo kung akon nga mga kabataan kay ti sa bilog nga adlaw trabaho lang, wala nagauntat ang hilimuson Action Fred. Diri sa syudad liwat sang Bacolod, may mga nagabiyahe naman Action Fred. Subong nga mga inoras kay may mga nagapangumpra naman gasinakay naman Action Fred. Kaga may ara naman sang iban nga mga kaladtuan like for example ang mga kapihan bukas na. May mga convenience store naman Action Fred nga nagbalik naman sa 24 oras nga pagbaligya man. That's why nga ti amat-amat na nagbukas liwat ang ekonomiya diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Kag amo man Action Fred ang paninguha man sang iban sini nga mga katupad nga banwa kag syudad abe kay ti nagapadan sa gihapon ang COVID-19. Pero kagabi Action Fred may nabasa kita nga ining Pfizer bala nga gina-develop ng COVID-19 vaccine, 90% nga effective na sa phase 3 nga clinical trial. So, good indication na Action Fred. Lumayong balita na. Yes, correct Action Fred. Kaltido piho, nagituguro nga masunod nga tuig, amat-amat na nga ma-okay ni Abe, ma-approve ni ang vaccine, kag ma-aprobahan man sang FDA diri sa aton. Amat-amat naman kita nga makabakat kay ambal ni Presidente Rodrigo Duterte gani
nga gusto niya dublihon sa populasyon ang vaccine nga baklon Action Fred para pangaman bala so butang ang initial to nila 24 million Action Fred mo ka vaccine ti ang hambal nila luyag nila Action Fred halos hindi halos tanan gid Action Fred matagaan pigado kaman manggaranon kaman bata kaman pero mo nga pangabay sang iban hambal nila Action Fred kabay pa unahon gid bala kabay pa matuod gid nga libre wala sang baldugon wala sang mangbintaha Action Fred nga magbrigya pa sinaabi sa mga pigado kay ti kinanlan gina nila sila gidaan Action Fred nga baka gid obra makita mo kita Action Fred nga adlaw-adlaw nag-obra gid Action Fred para sa aton man pala nga buhian sa adlaw-adlaw. Pero Action 24 Fred, milyones ang baklon ba dako-dako pang kulang. Ang yes. populasyon naton sa pungsod Pilipinas mga 110 milyones mo. Mo to initially nga bali Action Fred pero ti initial man lang ng 24 million kuno akabig pasalig man especially ni abi ang nagpa-produce gid sang Pfizer ni Action Fred nga COVID-19 vaccine kung maaprobahan nga unahon kuno ang Pilipinas amo nang hambal nila pero ti kabalo naman kita hindi lang Pilipinas ang nagasuffer subong sang ginatawag nga COVID-19 kag hindi lang ekonomiya sang Pilipinas ang perdido subong Action Fred kundi halos tanan diri sa bugos nga kalibutan kabay pa ining pagpugos ang vaccine sufficient gid wala man sang hoarding nga ginatawag bala Action Fred para ti hindi man madulaan ang iban nga pungsod insendihanay lang nga kay ti talking about pangabuhi o kon kabuhi ni sa isa katawag Action Fred nga mahilway sa COVID-19. Pero Action Fred diri naman sa probinsya sang Negros Occidental do medyo subo-subo ni Action Fred no para sa mga empleyado bala sang Kapitolyo Provincial bangod nga tubtob lamang sa 14th month bonus ang pwede nila nga mabaton diri sa mga empleyado sang gobyerno provincial sini nga Disyembre kag wala na sang extra Christmas bonus kay ti hambal ni Gov Lacson Action Fred ginalokar sang probinsya ang dako nga pondo para sa away kontra COVID-19 sang probinsya kag pinagapati siya nga wala man Action Fred nagavary gid bala kung open-minded lang tanan wala man nagavary gid sa kwarta ang kalipay sa isa ka tawo dako ano man na ang 14th month pay correct iba nga ni 13 month lang oo ti dako na kami 13th month, 14th month pagit sila. Pero ti ang point man ni Gov Lacson, kung kinadlan ta kwarta, pero ti hindi man siling nga dapat Christmas mo bungga, kagid may lechon, kagida may steak, kagida may kung ano-ano, kagida ang mga sosyal nga mga pagkaon. Basta upod mo lang imo pamilya Action Fred, kabalo ko damo, gizya ma-agree. Na basta bisan pansit na keso di bola at hamon lang na Action Fred. Social na yan kung may hamon ka mo Oo. Basta upod lang ang pamilya Action Fred okay na ina no. Kahit pasalamat kita tanan nga tanawon mo Action Fred pila ka bulan nga pakig-away naton tanan sa COVID-19. Pasalamat ikaw nga tubtob Disyembre may panabor ka gyapon. Amo hambal nila Action Fred. Kung madula na panabor mo piho na. Piyona do delikado Action Fred. Amo Action Fred kadamo sang mga akadasig sang lakat sang mga inadlaw ti November 10 na pila na lang adlaw Disyembre na Action Fred. Pero ti kagapo nagpalayag si EOC director naman si City Administrator M. nga do expected kuno Action Fred ang pagsaka sang COVID-19 cases diri naman sa syudad bangod nga kabalo naman kita nga sige-sige ang surveillance testing nga ila sini ginapatigayon dira sa Bacolod Emergency Operations Center. Pero ti suno kay ang isa ka factor sa pagsaka sang kaso Action Fred among close contact sa diin may na-report nga for example sa isa ka pamilya may 5 tubtob siyam nga naga-positibo. Pero bali ang Action Fred din pa siguro Manila nga wala sang dapat kabalakan matapos nga kontrolado sang syudad ang intervention pareho sang testing, contact tracing kag isolation. Nagpasalamat man si ang nga bangod 90% Action Fred sa mga nagka-positibo ang asymptomatic apang para makasiguro ginadala gid ini sa mga isolation facility. Actually, kung may baluan mo di Action Fred ng mga reported cases di sa aton,
halos tanan asymptomatic gid man. That's why ngang iban bala kung hindi malang madala sa contact tracing, wala sila kabalo abi nga nagasuffer or nagasuprer na sila or may ara na sila sang virus. Mga titawhay lang man ilaya panglakaton, wala man sila sa may ginabatsyag sa ila lawas, wala man sila ubos, ipon, may iban nga action firm, may panabor pa no. That's why kung hindi madala sa contact tracing, iban hindi sila matest, wala sila kabalo, ang iba nagkakakibot pa nga ay nga positibo ko sa virus nga do ka tawhay lang man sang akon pamatyagan. That's why nga tiya mo ng reminders permis ang aton nga mga authorities nga dapat mangin mabinantayon gid sa tanan nga oras pero hindi man tamaan ka planning action friend no. Nga kung kisabala psychological mambaga juga lain ang pamatsyag ko do nagasakit ang ulo ko. Magani. Oo. Mapatay ka school ba? Hindi ka sa COVID. Correct, action friend mo nakisa makabuang sa tawo mo. Sige bala ka paminsar. Kag sige lang basta mo na hambal nila nga dapat inom ka ginabi vitamin C, batuan, action friend para magbakod ang imo sining immune system. Kay kabalo naman kita, wala man sang may ginapili man ini ang COVID-19. Pero ti diri sa syudad sa Bacolod nakita taman nga damo mantika nga ginahimo sining aton nga mga authorities para man nga matap na ang COVID-19 diri sa syudad. Same is man action Fred sa aton sining probinsya kay ti kagapon nagpatigayon sang pipok ang aton nga gobyerno probinsyal kaupod ang iban nga mga ahensya diri sa probinsya sang Negros, lakit natin kapulisan, PHO Abi Action Fred no. Kaya tinagpalayag si Governor Bong Lacson man nga dapat nga mag-submit sang daily report ang sa COVID-19 ang mga LGUs kay para updated kag kabalo sila Action Fred kung ano ang kung ano dapat Action Fred ang himuon bala nila kag updated gid ang ila sini nga mga pumuluyo sa lugar nga nasakupan kung pila na abi ang COVID count sa ila sini nga lugar kay di to avoid misunderstanding man Action Fred kay kung madumduman to nagligad to mga November 5 to nagpagwa ang PHO sang record na kita sa record nga ang syudad sang Cadiz ang may pinakadamo nga kaso sa COVID-19 di bigyan panginwala to sang alkalde nga amoy na Action Fred or sila amoy na balang number or ang datos which is different sa ginpagwa sang PHO. That's why nga naghambal sila nga i-review gid Action Fred adlaw-adlaw nga updated man bala. Pero ti sa record gyapon sang CHO nadula si Action Eden. Aber, kontakon ka siya sa aton special communication. Nadula sa gulpi. Gin palid sang hangin ang iya sining mikropono. Ara na siya sa linya. Action Eden kabagen. Yes, Action Fred, ang syudad sang Cadiz sa records sang PHO ang nagapanguna sa gihapon sa may pinakadamo nga active cases nga naglambot sa 109, ginsundan sang San Carlos nga may 58, 45 naman sa Cabancalan, 38 sa Victorias, kag 32 naman Action Fred sa syudad sang Silay. Pero ang iban nga ni na record specialist syudad abi sa San Carlos naghagan-hagan na ni Action Fred no kay amat-amat naman nga nagahimo sang tikang ang kada LGUs para mapahagan-hagan man Action Fred ang COVID-19 cases sa ila. Pero ang Banwasang Calatrava, Banwasang Moises Padilla, Banwasang Pulupandan kag Salvador Benedicto base sa records ng PHO as of kahapon nga adlaw ang nagapabilin nga 0 active cases Action Fred sang COVID-19. Samtang bibutang talang pinakanubo man dire ang Banwasang Valladolid kag Banwasang San Enrique nga may tig-isa lang Action Fred ka active cases sang COVID-19. Ang the rest after sa to si Ambalta, Silay City nagapanguna man. Ang the rest Action Fred tag 2 digits to pero tag 15, 17 amo na lang na Action Fred. Ang syudad sang Bago nga nagpanguna man pila ka record man to sa PHO nga nagpanguna to sa Action Fred sa pinakadamo ang COVID-19 cases nagliligad nga bulan. Subong may ara na lang sa siyam
ka-active cases, Action Fred. So, it's a good development man para sa ila, Action Fred, nga syudad, Action Fred, no? Kag ang hinubaan nga nagdeklarar man to sadto nga COVID-19 free na sila ang mayara sa karon sang duha ka aktibo nga kaso, Action Fred. It's because nga padayo naman ang pagbiyahe sa gihapon sa aton sini nga mga locally stranded individuals, aton mga authorized persons outside authority, Action Fred, no? Kag mga returning OFWs, kag aton nga mga overseas Filipino workers. Pero nagapasalig man ang aton sini nga mga authorities diri sa probinsya, sa kada LGUs, nga sa subong do okay pa man, tulutaw-hay naman, kag dagko pa man ang bed capacity sang kada syudad kag banwa. That's why makater sa gihapon ang mga pinauli, Action Fred. Kay tido kaluluoy man, especially bala mapatuman, magpangabay abing sa kasyudad kag banwa sang moratorium sa pagpauli sa mga LSI. Ang kaluluoy kung tanawon, Action Fred, ang mga nagahulat man nga mga kasimanwan nila nga magapauli galing kay no choice sila but i-hold danay sa makadali, Action Fred, para matulutaw-hayan man diri. May tiyempo pa sila abi mang disinfect mag-areglar naman sa mga kinahanglanon pa sang aton sini nga mga ka-action nga mga mapinuli man. Mas madamo pag ang magpalauli kung nagasulod malapit na kita sa Disyembre. Correct, kid, Action Fred. Kag yung iba na matamat, actually pila na kabulan na nakaligad, nakapauli di sila galing kay sa kadamuon, amat-amat lang sila nga nagapauli man, Action Fred. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kadadlaw. Kaya ang DTX 500, may detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag-DTX 500 capsules sa kada adlaw. Mas nami nga updan pagid sa pag-inom Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na mga balita naton sa palibot sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa aton mga utod sa panahon sang pandemic subong, mabudlay giman ang Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang morning kay Maki Arigin, kay Helmond Garbanzos, kay Rune Sidayon Gordon, kay Vanessa Mayo, kay Anabel Calderon Doremdes, kay Lurito Armas Bidaha, kay Erne Odascolidas, kay Julio Soles, kay Natalie Centillas, kay Gister Paihon, kay Maria P. Marabilia sang Palawan, kay Milili Oligo. Morning una nga utong ina sa aton pagpulupanamyaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayong
pamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Anano ang pipila bagid ka mga balita nga atong talakayon. Speaking of COVID-19, ang pila ka mga tanom naton diri sa palibot ginatun-an na nga posible maka piyan-piyan sa COVID-19. Ang Department of Science and Technology funded research and development karon nagatuon sining lagundi bala. May ara ka mo lagundis balay nyo. Ginatun-an na subong ini nga himuon sa tableta nga posible isa sang makatapna sa COVID-19. Ginatun-an pa lang. Pero posible. Pero kung may mga baksin na gid man, nagikan sa iban nga kapungsuran, ti natural, amo nang gamito naton kon daw maayo man ang resulta ya sa mga trial kag testing subong. Nami ni kay bisan paano may ginalantaw ta buwas damlag bla. May ginalantaw ta nga may palaabuton kita nga may baksina bisan sa masunod pa nga tuig. Wala problema. Ang importante nga may ara kita ginalantaw buwas damlag nga may tambal ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Good morning da kay Engineer Mungkada, kay Judge Snap Diamante, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO gabugtaw na ni, kay Dr. Ray Valencia, kay Pare Remias Arroyo, good morning da. Kay Roy Marino, mayong agalang, kay Pare Erning Hurilya, kanini Pato sa Burgos, good morning. Kay Pare Estoy Queredo, may lang nga pagmonitor tagsa kaga. Dala kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Syukon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirreda, good morning. Kay Lore Aporado, kay Jutay Pascola, kami kita na idugay na. Kay Lonini Canson, kay Muni Advincula, kay Bibitan, good morning. Dira kay Engineer Nariel Bantay, good morning man. Kay Jerome Solinap, mayo lang nga pagmonitor, tagsagid ka kaagahon. Hindi ka mo magalin ha, kay pagkatapos ini, balik kita sa atong pagpangalagad. Pagkatapos ining paid program. Please stand by.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kaintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggang kamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
totohanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub sumong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kailangan. Responsable at ang balita kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Para karon nga adlaw. Morning lang kay Romeo La Mujer Pampusa, kay Florante Pasinabo, kay Rimar Hicano Haliasgo, kay Cory Bidaha, kay Kairos Planque, kay Lito Secundes. Good morning. May lang nga pag-upod sa atong tagsagid kakaagahon. Ari anay ang mensahe naton sa libre nga medical check-up. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na sa paglibot-libot sa siyudad sa Bacolod, gari na gumbana ang music pamaskwa. Lapit na gilang ang bulan sang Disyembre. Madamo-damo man sang tulotapnaon sa bulan sa Disyembre, pero gapaabot gapong kita nga mas maayo aton lawas magabato sa nga balatian na binigid sa COVID-19. Tubtob nga makatukib sang baksin nga daw ara na, gana na. Ang pila ka mga dalagko nga mga balaligyaan ara na, nagasaot-saot, may ara gagiyo-giyo na pagi sa electronic ining mga Santa Claus kag iban pa. No, maglibot-libot ka ba na mawili ka man lang tao, pero kasunar ka mo nga daw hindi gid mo. May dako nga diferensya. May mabatyagan kagid nga hindi amo.
Lain sa una ya, nga daw kanami sang balatyagon mo, kung kapasulod sa Disyembre, mabatyagan mo kabugnaw sang hangin, ang huyop sang hangin, ang music tagsa ka kagahon, maglagaw ka sa mga downtown area, ang mga music pamaskwa, daw kanami batyagon. Subong ya may diferensya gid, no? Manguti, hindi ka lubos nga maka-enjoy sa Pasko. Ang mahimo mo gid lang ti bakal kada pang regalo para sa kabataan, para nagiman sa kabataan. Pagkatapos, di ka paminsar ka kung tani kung ula lang COVID gani, may mga Christmas party nga patigayunon sa mga empleyado sang gobyerno, makabatyag ka sang ulo istorya, share kada sa mga kabyanan mo, sa mga kakilala mo, sa mga himata mo. Di subong niya daw ang himuon mo gid lang, tigana ka sang kwarta, ibakal pagkaon, pag-abot sa 24 kag 31, sulod balay lang, no? Sa pamilya mo lang, kay ginadilian mo. Ang mga pagtipon-tipon sa mga lugar, kaya hindi man pwede gyapon mo nga mag-abre-abe mga store da, mga hotel, kagiban pa, hindi pwede nga magtipon-tipon, ginapaiway gid ang mga Christmas party. So mo nang kinalain niya, luyag manaton, wala kita sang mahimo, kundi sundon kung ano ang mando sa ngaton gobyerno, nasyonal, provincial, kag lokal. Ari ho, isa ka classic nga ehemplo nga gin pasira temporaryo ga monitor ko kapon, gin pasirahan temporaryo sa kapulisan ang pila ka mga resto barda sa palibot sang Art District sa Barangay Mandalagan. Gin pasirhan bangod sa tubalang report sa mga hubines, mga 30 kabilog ininom, sinaot, halasing along nga nabalaan sa syudad sa Bacolod nga ginkakibot nila nga dapat hindi matabo ini. Lang ni Vice Mayor Ilcid Pamilyano ba ano ining nagakatabo sa likod nga kuntani nagsarurot ng COVID-19 gapaabot na kita nga manao kita sa modified general community quarantine sa bulan sa Disyembre. Nya po kung mag-amo ni nga abusuhan naton kag hindi naton pagtagaan igtalupangod, wala disiplina ang aton sini mga hubines. Ang kahidlaw sa pagtilipon-tipon okay na ya. Pero hindi dapat sa pampubliko nga lugar. Katang masina nga kon may mga ara ka mo okasyon sa sulod puluyan lang, no? Imo himata mga pamilya mo pwede na ya sa sulod sa inyo compound. Pero hindi ka mo ya maghagad syaget da kagala magagad sinaot da sa pampubliko nga lugar dira sa Art District sa Bandalagan. Ti kundi hinalitan ta ang pila naton ka mga utod. Ang inyo ya okay, malitan ka mo, wala problema. Pero ang ginhimo nyo, halit sa kabilugan sa Dakbanwa sa Bacolod. Hinalitan mo lawas mo, hinalitan mo pamilya mo, pati kami hinalitan ninyo. Kung maglinapta naman ginawat ang arangkada adlaw-adlaw, gapakitlooy, gaayo, nga kung mahimo, tumanon ta ang mga protokol, tumanon ta tanang mando para sa aton kayuhan. Bao, ini nga mga kabataan ho, abidyo man nga kooperasyon para manatanan sa aton, no? Kung maglubo kita sa modified ko ni, everybody happy sa bulan sa Disyembre. Halos ang tanan bukas, ang tanan nga negosyo, tanan nga kalanan, hindi happy kita. Kung mag-amos na, may tsansa pa, nga kakason ang korpyo, o pwede alas 12, tubtub alas 4. So, ang butsilngon, binipisyado kita. Kung nag-kooperar kita. Ang iban ga-kooperar, ang iban ditubado. Ay, kabudlayo. Namun nga, may mga amigo pa gani kita, yung ula ga pati sa COVID-19 mo niya, pati ka na. Ang iba, no? Inigo sa COVID-19, kundi kuriit man. Lingkote, maayo man. Ambalan ka nga halong
Kay may mga ritubado, may mga tig-aulo, may mga maala mo. Nya, pati, kung COVID na. Nya, trangkaso malang na. Trangkaso gani. Pero kung iguon niya ka, kag kung may ginabatyag kang adaan, sigurado gid, untay gid buol mo. Amo na nga halalungan ini. Ang trangkaso gid matya, kaya ang tanan nga patibaan, trangkaso mo. May hilanat ka, may ubo ka, hindi ka kapanabor, wala ka gana magkaon, amo na palanakit kalawasan mo. So, trangkaso gid siya. Galing, lala nga pagkatrangkaso, kay kung iguon niya ka, kag may ginabatyag ka nga daan, o kung may edad ka na, laban-laban, wala man naton ginapangamuyo, pero kung iguon niya ka nga may ginabatyag ka nga daan, laban-laban gid, untay buol mo. Sakit pa sini sa COVID-19. Lain sa unaya, kung mapatay ang isa ka pamilya, ginahaya pa na. Tagpila ka simana, kung mapatay ka sa COVID-19, automatic, sunugon ka. Amo na yang masubo, gistanan. Automatic na yan. Pagdeklarar nga COVID ka, wala na mo gamo, patay ka, sunog dayon. Abo ka dayon. Amo na yan. Ang kinalain. Nga iban mo nga mga himata ato pa sa iban nga pungsod ang iban di nga probinsya hindi na makakita sa imo. Kay insigida sunugon ikaw. Pag abot nila ang maabta nila abo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 na sa aton mga mangunguma sa panahon sang pandemic nga ang krisis pangkalibutanon, wala kasinuptan, nubo ang patubas, manghakroy kagid. Ari ho, suwestyon ini, basi makabulig sa inyo. Gamit kamo sang Unique Complete Fertilizer, bangod ginapataas ini ang inyo patubas. Paano gamiton? Gamit kamo sang 2 ka bag sang Unique Complete Fertilizer sa first dose kada ektarya. Opdi lang sa 1 ka bag kag subungman 1 ka bag sang urea, GP garantisado. Dugay madula ang pagkalagtom sa dahon sa gumay. I-follow up second dose sa 2 ka Unique Complete kag 1 ka. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo. Ang pila naton ka mga utod ka panghakroy man. So, hindi ba lang nagsiling ng gobyerno nga baklon sa gusto nga presyo? Ang ibang probinsya nga panghakroy perti ka barato sa ginabakal nga patubas nila. Ba, pobre man ang aton mga mangunguma. Kamahal na kadaan sang pestisidyo. Kamahal sang abuno. Gastuhan mo. Maani ka. Imbes nga guluganan siya ka, barat pa. Baklon barato. Di ko nili baklon sang NFA, galibot dining pila naton ka mga kauturan, mga trader kag iban pa, di baklon barato, diin ka. Wala ka na sang ipalulos, largada mo sa barato nga presyo. Di panampuay ka kay doon di kabayad sa abuno kag pestisidyo mo. Lain sa ibang lugar nga ang ilang mangungumaya suportado sang gobyerno. Tagaan siya sang tanan, bini iban, pagkatapos aniya, gobyerno mabakal sa mataas nga presyo. Dire sa ato niya, imo na tanan, pagkatapos baraton pa. So, sula ang makamumuloy sa aton mga mangunguma. Abi, pasaka-sakain nyo man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. State siya nagamonitor. Banisa, good morning. Kay E.G. Bilaho, kay Warlito Nisha, kay Nick Alet III, morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:08 na. Mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Oras ginadulog sa... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation or PUI is positive for the novel Nga pagpabulang, dara sa may Purok Lolita Heights, Barangay Mansilingan, Siling Syudad sa Bacolod. Apat ka persona Action Fred ang ipasakaan sang kaso matapos kini sila anatakpan sa Domingo sang aga nga nagapabulang illegal dara sa nasambit nga lugar. Ang ipasakaan sa Police Station number 7 sang kaso nga paglapas Presidential Decree 449 amo ini sanday Jo Marie Melendres 51 anyos, may asawa, sang Lolita Heights sa Division, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Fernando Cabilite, 52 anyos, sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan. Louie Abilino, 44 anyos, may asawa, sang Purok Paraiso, Barangay Mansilingan. Cagrobeth Chigubia, 32 anyos, may asawa, pumuluyo man, sa Purok Paraiso, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Na-recover sa cooperatives sa Police Station number 7 ang mga ebidensya sa illegal nila nga pagpabulang katulad sa duha ka mga manok inog bulang, duha ka bulang kagtaya nga 600 pesos. Yari ang parayag sang hepe sa Police Station number 7. Angon sa pag-aresto nila sa apat ka persona nadakpan illegal nga nagapabulang. Fighting sir, ito na ito nara sa gawa, conducting illegal gambling activities. So fight illegal gambling activities. So nadakpan sila nga ara sila sa gawa. May nadakpan nga mga manok, may mga bulang kag ang bet money. Apat sila, gimpay lang sila sang kaso para sa korte na. Illegal cockfighting sir. PD 449. Ina-monitor pa namon sir base may ara pa damo man lang may mga talaga manok diri sa aton nga area. So hindi naman tumitigil ang mga polis natin kahit yung mga sinasabi nilang gagamba. Pahibag damang. So damang. Ay, ni po dakop niya ni sir sa apat sir. Ano ni sir? Pagi sa concession license o kung kamo mismo nakadakop akto? Ang aton mga intel operatives. Sir, may panawagan ka sa imo area of responsibility base may nagatago-tago pero sir balaga hampang illegal sir. Anong panawagan mo? Abiso mo sila sir? Lagi natin silang pinapaalalahanan ng mga kapulisya natin na hindi naman tumitigil no? Sa mga paghuli sa mga illegal na gawain. Sana medyo tumigil-tigil na sila kasi sayang din yung ginagastos nila at saka pinantataya dyan. Pwede na naman nila na pambiling bigas, pambili ng pagkain na makakatulong pa sa pamilya nila. At the same time, sir, gaboy ba sir sang yining COVID-19 sir, ano? Kaya nga sir. Kasi sa bulang sir, hindi balik ka ba? Kasi paray ka mo na eh. Kaya nga sir, nagsisigawan pa yan. Maraming laway na tumatalsik. Pulis Lieutenant Condrado Espino, Hepe sa Police Station number 7, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na morning kayo si Mungkal Torilla. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid, kaya ang
ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte ka isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan sa eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amana sing ko buot nga mo pirme para nga nagma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte ka isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ilang may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, tuway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo gusto lang sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero, subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio, Bacolod. Kay Jen Ignacio, mayo lang pag-monitor, tagsagid, kagkaagahon. Standby ka mo, mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa kung ano man ang ginhambal sa natunda. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa ang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa... Good morning lang. May lang nga pag monitor kay Lino Palik
Good morning man. Ari ho, sa aton mga abyan, may ara nga nagakabalaka kung kaisa nga may kapan bukol sa ilalawas. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa barangay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 9-12. Una nga bula resulta, 9 kag 12. Second draw, ikadua nga bula, 21-33. Ikadua nga bula resulta, 21 kag 33. Third draw, ikatatlo nga bula, 22-1. Ikatatlo nga bula resulta, 22 kag 1. Rektahon tenis, standby. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Loto 655 kita, jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 45, 51, 4, 23, 44, 14. Resulta sang 655 45, 51, 4, 23, 44 kag 14. Sa ilo kita 645, ang jackpot 78,102,518. Kombinasyon in any order 20, 31, 16, 11, 32, 17. Resulta sang 645, 20, 31, 16, 11, 32 kag 12. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na, diri kita, balita naton sa Kapitolyo OIC, sang DILG Negros Occidental, nag-courtesy call kay Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagpatigayon sa courtesy call kay Governor Bong Lacson sa Kapitolyo Provincial ang officer in charge sa Department of Interior and the local government kon na DILG Negros Occidental nga si Evelyn Vista. Si Vista ang agenda designado bilang OIC matapos nga magtaliwan ang nagserbe bilang pamuno nga si Attorney Ferdinand Panes. Ang pag-courtesy call ni Vista ang ginpatigayon kadungan sa hiwat nga 4th Quarter Joint Provincial Peace and Order Council, Provincial Anti-Drug Abuse Council meeting sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. May gid akong ginato.
Di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gas pila pa sila tanan. Sila tanan sa eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amana sing ko buot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid buwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Parade sa Langas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Sumuman kay Dodge Dalida, good morning kay Christ, Kerry Paul, Javier Tanatan, kay Dirwin Maalat, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Ang inyong mabatian. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, samsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala. Arniho, good morning man. Diri kita. Isa ka NPA kag 7 ka unit militia sa New People's Army
nagsungka kuno sa militar sa syudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. Mga ag-aksyon na Fred, nagsungka kag nagbalik na sa sabak sa gobyerno ang 8 ka ginakabig miyembro sang New People's Army didto sa area sang Gihulngan, Oriental, Negros. Ang mga ini-action Fred ginkilala nga si KRR, isa ka squad member sa Sentro de Gravidad Platoon Central Negros 1 nga nag-operar sa Committing Rehiyon Negros dito sa area sang Cebu, Bohol, Siquijor kag Subuman. Isa idalom ini sang Leonardo Panaligan Command Action na Fred. Ang 7 ka iban diri ka ginakabig unit militia amo Sanday Romeo Barbaquel, Alan Alpas Estrada, Marilo Estrada, Reynaldo Dilantes, Mariano Libaton, Arlita Habalde kag Bernaldo Bisario. Sunod diri kay 3rd Infantry Division, spokesperson Army Major Sinon Pansito. Inislamay bitbit action na Fred nga isa ka 38, duha ka 357, kag isa pagid ka 38 nga revolver action Fred. Local government who have been really going out doon sa mga constituents nila, sa mga kababayan nila, mga kabaryo nila, na mag-surrender na sa pamahalaan and really to denounce this movement of the New People's Army. Inisla ang ipaidalom karon sa ICLIP o kunang programa ginatawag nga Enhanced Comprehensive Local Integration Program sang gobyerno para makaprovide sa ila sini pagbag-o sang pangabuhi. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:47 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Kagaya na italag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Philippine Standard Time, las 5:50 na, Madayong Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo kay Rinan Payunggayong kag Rinante Turina, kay Nalcrick Sarabia, good morning man. Ariho, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action na Fred, magaserbe naman nga complainants ang nagresponde nga kapulisan sa kaso nga pasaka batok sa tag-iyasang lugar kag pinapaka-individual ang to nagkontrobersyal nga punti-puntipon sa Art District sa Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod sa tong Nobyembre 6. Sunod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga sa karon nagapadaan pang investigasyon sa angot sa natabo kag kaso nga paglapas sa RA 11332 ukon mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act kag RA 11469 ukon Bayanihan to Heal as One Act ang ginalantaw nga ipasaka batok sa mga respondents kung mapamatud-an nga may salabton sila sa natabo. Kag una diri, naglaptaman sa social media ang video sang madamo nga individual nga nagtipon-tipon kag wala inasunod ang minimum health protocols kaangay sa pagsuksok sa face mask, face shield, subong man ang social distancing. Samtang pilaso naman iya ang mag-asawa kag padan karon ginabulong sa ospital diri sa syudad sa Bacolod matapos gintiro sang 3 ka sospetsado sa Purok Star Apple, Barangay Vito, syudad sang Sagay. Ang biktima ginkilala nga Sanday Rosemary Caballo, 43 anyos, kag Moises Caballo, 43 anyos ang Barangay Vito, syudad sang Sagay. Samtang ang mga sospetsado ang ginkilala sa ila nanday Teddy Arquiao, legal ang edad, Pablo Baha, 52 anyos, kag Francis Baha, 30 anyos. Base naman sa reports ng Sagay PNP, gabi isang alas 8:40 kagabi isang magluntad ang insidente sa nasambit nga lugar. Kag sa initial nga investigasyon sang kapulisan, yara sa ila Tiangge mga biktima action Fred sang ginuthang igo sa naglain-lain nga bahin sang ila sininga lawas kag gilayon gindala sa hospital. Ginpatigan man ang hot pursuit operations ng kapulisan kag naaresto ang duha sa mga sospetsado samtang nagapabilin nga at large ang isa pa. Padayon pa sa karon ang investigasyon sang kapulisan sa posible motibo man sa nagluntad nga krimen. Sa sininga panahon, importante ang ikaling lawas sa malikawan ang mabalatian. Dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santom Plus Gold. Kaya Santom Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na ang mayara inisang extracted nga mangustin, malunggay, amargoso garlic kag spirulina ang mga mas epektibo nga makabulik sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalahubag bukol kag iban pa. Mag-inom sa Santom Plus Gold, mabaka lang sa mga butika. Kag sa ato naman nga pagpangape, ang Santom Plus Coffee
Kag sa subong naman nga nagapadan sa gihapon ng pandemya kag wala pa sang approved COVID-19 vaccine, dapat halungan sa gihapon nato Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,